Ginamon sa kalayong isa ka balay sa barangay Dongon West, Numancia, Aklan. Suno sa BFP Numancia, wala sa nabilid sa balay sa natabo ang insidente bangod nagsimbang pamilya. Lakip sa nasunog ang motorsiklo kag bike. Ginatumod pa sang BFP ang ginhalinan sang sunog. 67,500 pesos ang ginbili niya danyos sang sunog. Nasapon niya wala na sang kabuhi sa kalog ang 17 anyos nga solterito sa barangay Lacaron, Valladolid, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, mismo amay sang biktima ang nakasapo sa iya. Posible nga ginatake sang epilepsy ang biktima kag nahulog sa kalog rason nga nalumos. Patay ang 44 anyos nga rider nga si alias Harvey matapos maaksidente. Ang ginamaniho sini nga motorsiklo sa barangay 6, Kabangkalan City, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, posible nga wala matalupangdan sang rider nga may ginakayo nga drainage sa lugar, rason nga nagdiretso kag nahulog. Patal nga pila sa ulo kag iban pa nga bahin sang lawas ang naagom sang biktima.